Napulo sa 27 ka vaccination site sa Bacolod City, magapatigayon sang simulation exercise. Agud paghandaan ang malapnagon nga pagbakuna sa healthcare workers sa mga kabaranggayan. Yaring balita nga atong gintutukan. Aga pa naglinya sa vaccination center sa Bacolod City Government Center ang ining health workers gikan sa City Health Office. Ang 55 anyos sa si Cristina, isa ka utility worker sa CHO, desidido nga magpabakuna para sa kahilawayan sa iyapito ka mga kabataan. Damidyo nga kinakumaan mo. Ang nurse si Gemma, wala duda sa Sinovac nga gamiton matapos pila ka mga doktor nga kilala ang nagpabakuna man. Kinala na hindi na nato pag ano pa kung ano man na siya nga brand, ang importante nga maprotektahan ta aton nga self. Matapos na ubos ang unang batch sang Sinovac sa masobra 2,000 ka healthcare workers nga nag-edad 59 pa idalom. Nagsugod naman ang paggamit sang bagong alokasyon sang Sinovac ag AstraZeneca vaccines gikan sa DOH-6. Hindi pa mapatod sang EOC kung kaangay sang pila ka mga pungsod abroad nga ginpauntat ang paggamit sang AstraZeneca bangod sa ginapasuni malain na side effects. May epekto man ini sa vaccine rollout sa Bacolod nga nag-purchase sang 600,000 doses sang AstraZeneca. So subong ning adlaw ang The Doctors Hospital, Bacolod Adventist kag Riverside padayon sa ila rollout sang AstraZeneca. Kita naman di sa EOC, padayon ang rollout ng Sinovac. Sa Biyernes, pulo sa 27 ka vaccination center sa mga barangay ang magapatigayin sa simulation exercise. Agud masiguro nga insakto ang pagbakuna. Tiyon matapos ng HCW's masunod nga target ang mga senior citizens santo sa priority list ng LGU. Panugyan sang EOC, magpahunay-hunay anay antes maginya sa screening. Bangon madamo sang wala na dayon, nga bakunahan matapos nagtaas ang blood pressure, dala sang kakulba, excitement, kag init. Kung hindi, magnubo ang BP, di ginapa-defer naman sa next day. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.